Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi, syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Sabado, September 26, tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. DSSD ginsuspend ang interview sa posible makabaton sang financial assistance matapos nga nagdags ang tawo sa BGC kaina sang aga. Si man nga nagpang-hostage sa may syudad sang Victorias magapangatubang sang 3 kamakaso. Sa balita national, COVID-19 cases sa Pilipinas naglapo na sa 300,000. Mga pamilya ginpaydalom sa granular lockdown makabaton sang ayuda gikan sa DSWD. Sa balita international, South Korea nagademanda sang maid-id nga investigasyon sa North Korea angot sa pagpatay sa South Korean official. Sa sports balita, Pacquiao kag McGregor magaengkwentrohanay sa 2021. Kag sa aton nga showbiz balita, Demi Lovato kag fiancé nagbulagay matapos ang 2 ka bulan nga engagement. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. And good evening sa mga ka-aksyon naton nga nag-monitor via Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Welcome na sa first batch sa aton sining greetings karon nga Saturday night mga ka-aksyon. Kamusta ka mo dira? Comment down lang ang inyong sining mga greetings sa aton sining Facebook Live. Kay tingwa naton nga malabot kag maisa-isa ang inyo sining mga panamyaw karon nga Sabado mga ka-aksyon. And good evening lang. First gid nga nag-comment sa aton sining Facebook Live. Si Ma'am Melanie Montoya. Hi kuno hambal niya. Ma'am Melanie, taga diin ikaw. Kag kamusta ka dira si mo sining ginahamtangan na. Good evening man kay Ma'am Jocelyn Ola. Good evening Action Radio. Present na si Ma'am Jocelyn. Amo man si Cynthia Archibald watching from Capitol Hill Subdivision, Bacolod City. Sige, salamat gida. Si Ma'am Leslie Gutierrez, mayong gabi. Good evening man kay Ma'am Leslie. Amo man si Jenny Ann Socorro Dorias o si Tita Jenny Ann dira sa area sa Purok Katilingban, no? Barangay Alihis. Kamusta ka mo dira Ma'am Dorias? Kag sa mga ka-aksyon naton dira sa may Barangay Alihis. Good evening man kay Dorita Fidela. Mayong gabi sa tanan. And amo man si Ceres Chavoso, good evening Aksyon Radio. Salamat. And araman si Jean Oicy Sir nga naka-tune in na sa aton sining pagpangalagad karon nga Saturday night. Si Sir Bia Jonathan Actiondale, great ko lang. Si Baby Tantan kag Mary Joy nga naga-monitor. Salamat gid Actiondale kag mayong gabi. Sige. Si Ma'am Rose Guevara,
Sakto to, nakita. Ay, hindi gali. Si Rose Hembra. Magandang gabi po, Aksyon Balita. Salamat. Amo man si Ma'am Jocelyn Libuon Despojo. Good evening. Araman gali. Si Ma'am Rose Guevara. Present na present karon nga Saturday night. Si Anthony Jones Savillo Ceblano. Good evening, Action Day. Monitor lang ko di from Barangay Nayawan. Upod si Tiyay Betty Tingson. Good evening man sa mga taga Energy Funds Club. And araman si Ma'am Heaven kag Liza Joy Ilon Amoroso. Sa mga ka-aksyon nato na hindi natin ma-accommodate sa first batch nga greetings sa comment down lang sa gihapon kay mayra pa kita sang second kag third batch sa aton sini nga pagpanamyaw karon nga Saturday night. And gina-invite man naton ang mga 94 Facebook Live viewers nga hindi pa members ng Energy Funds Club nga magpakigbahin kag mag-join sa sini nga club mga ka-aksyon. I-search lang Energy Funds Club. Nag-upgrade kami subong kamera na sang group chat, no? Ang mga avid listeners ng Aksyon Radio Bacolod, Energy Funds Club. So pa-member ka mo diyan na sa aton sining ang group sa social media sa Facebook, and then sa ulihi i-add ka mo namon sa amon sining group chat kay ka sadya, no? Sa aton sining pagtamdenay, especially mga connections naton, reporters, mga news personnel sa Aksyon Radio kag sa aton sini nga mga nagasuporta, no, sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Padayon lang pag-comment down sa inyo sini nga mga greetings kay magabalik kita for second batch sa aton sini nga greetings pagkatapos sa mga local news. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, patayong Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Patayong Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa Jessa kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Wala na dayon ang interview kaghatagay sang numero para sa makatapos ang transport sector kag iban pa nga tawo nga posible beneficiary sang financial assistance matapos kagindagsa kag wala makontrol ang mga tawo nga nagpadulong sa may Bacolod Government Center kay ina sing aga Sabado. 5 million pesos ang ayuda gikan sa DSWD ang gintalana para sa financial assistance sa mga taga Bacolod nga naapektuhan sa pagpatuman sang modified ECQ. Ginpahayag ni DSSD Head Pasitatero ang ayuda ang para sa mga transport sector, mga nawad-an sang trabaho karon nga MECQ, mga musician, construction worker kag iban pa kag kapin isa kagatos ka mga tawo kuntani ang makomodar sang DSSD sa kada adlaw para sa interview. Suno kay Tero mayara sang sistema nga ginplano pero wala ini masunod. Ginpathag ni Tero nga ilagin to ginana mga presidente sang transport sector nga pilion ang mga driver nga lubos nga nagakinahanglan para sa sining nga ayuda kag indi na pag ilakip ang mga driver nga nagpakigbahin sa libre sakay nga programa sa LGU. Suno kay Tero, wala man nila ginpabalo ang media angot sa sining nga programa bangod sa limitado nga pondo kag posible dugukan sila sang tawo. Sa karon magapangita sang paagi ang DSSD angot sa pagproseso sa paghatag sang sini nga ayuda. Sige, sa nga aulat niyo ginambal sa radyo. Because dugukan kami sang tao. Kagamay sang amon nga budget. We cannot do that in public.
So that's why nga ang amon nga ginistorya ang mga presidente sa mga asosasyon. Nabatian ng porsyon sang paliaga ni DSSD Bacolod Head Pasitatero. Samtang ginpaiso sa masunod nga simana sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod ang plano nga magpatigayon sang swab testing sa mga vendors sang tatlo ka madalago nga merkado. Ginpahayag ni City Administrator M. Ang kag Emergency Operations Center Executive Director nagapangunang rason sa sininga desisyon. Amo ang kakulang sang kooperasyon sa mga grupo sa programa. Suno kay ang apisal sininga sitwasyon determinado sa gihapon ng syudad nga dayunon ang ininga plano sa masunod nga weekend bisan pa nga mayara sang matabo nga pag-downgrade sa community quarantine status sa Bacolod pagkatapos sang Setyembre 30. Plano man sang syudad nga liwat magpatigayon sang lapnagon nga information campaign sa mga vendors. Umpisa sa Lunes nga adlaw sa tuyo nga ini sila ang lubos nga mapahangop sa kaimportante sang sininga programa ilabi na sa nagapadayon nga pag-away sa COVID-19 pandemic. Supposed to be this weekend na siya. But since may mga iban pa nga nag-question, kaya may iban nga daw may resistance sa program, so gintagaan pag naton another week nga maka... Nabatian si City Administrator M. Ang sa dugang pang balita lokal, ginpasiguro ni Negros Occidental Vice Governor Geoffrey Ferrer nga magapadayon sa gihapon ng serbisyo sang sangguniang panlalawigan bisan pang nag-positibo sa COVID-19 ang pila ka mga miyembro sini. Ining ginpahayag ni Ferrer sa interview sa Aksyon Radio ang sa pag-positibo ni 3rd District Board Member Andrew Montelibano sa COVID-19. Suno kay Ferrer, kapin na sa duha ka semana nga wala nagakit-anay o kon face-to-face ang mga provincial board members bango nagapatigayon lamang sila sang online regular session. Suno pa kay Ferrer, hindi malikawan nga mabutang man sa risgo sa COVID-19 ang ikayong lawas sa mga pareho niya nga mga opisyal sang gobyerno. Si Montelibano amo ang ikaapat nga opisyal sang Negros Occidental nga nag-positibo sa COVID-19. Una mo si Ibi Maglona Mayor Marvin Malacon kag 2nd District Board Member Samson Merhan nga lunsay na nga naka-recover. Hag nagligad nga Webes nagpositibo man sa virus si Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso. Ang amon niyang session online lang, no? Pag dugay kami way ka makitanay mga siguro mga 2 weeks sa office. Dapat yan si Vice Governor Geoffrey Ferreira. Ginsaylo sa ligtas sa COVID Center kon sa may Talisay City BJMP ang 22 ka mga persons deprived of liberty kon PDL samtang ginpaydalom naman sa 14 kadlang quarantine period ang siyam ka mga jail personnel sang Metro Bacolod District Jail matapos ginaga positibo sa COVID-19. Ginpahayag ni BJMP Region 6 or Regional Director Senior Superintendent Baby Noel Montalvo ang mga ini ang lunsay asymptomatic kag posible naglaton sa mga jail guards kag PDLs halin sa mga preso gikan si iban nga presuhan matapos nga ginremit sa mga jail facilities. Ginpahayag ni Montalvo nga ikaduwa ini nga kaso ng COVID-19 cases sa talatapan sang BJMP Western Visayas sa di ng unang kaso ang natabo sa may syudad sang Iloilo. Ginpahayag man ni Montalvo nga may siyam ka mga BJMP personnel nga mag-abot sa Bacolod nga magaserve nga augmentation force sa MBDJ sa may barangay Singkang Airport. May proposal naman po kami and actually we are prepared for this and possible po na ilipat namin sa isang mas tinatawag naming ligtas COVID centers ng BGN. Nabatian ang tingog ni BJMP Regional Director Montalvo. Sa katapusan nga balita lokal, nagapangatubang sang patong-patong nga kaso si Andrew Grecia, 48 anyos, matapos naging hostage ang iya nga Iloy sa may barangay 4 syudad sang Victoria sa kagabi. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sang Victoria City PNP, nag-surrender si Grecia pagi sa pagpakigangot sa mga himata sini. Suno kay Corpus, dagaanto sang depresyon kagin aligara, lalong pa sa pag-usas ng illegal nga droga ang sospeka matapos ang 6 ka oras nga hostage drama. Naibaloan nga may problema sa paghigugmang suspect matapos nga ginbulagan sa iyang nobya kag wala na nagpakigkita sa iya. Na-recover kay Gracia ang 1 rifle Remington brand, 22 ka mga bala kag 2 ka plastic sachet sang suspected shabu. Preso karon sa custodial facility sang Victoria City PNP ang suspect kag nagapangatubang sing kaso nga pagbayular sang RA 10591
o kung paghupot sang illegal nga armas, pagbayular sang Section 11 sang RA 9165 o kung paghupot sang illegal nga droga kag magapangatubang man sang kaso nga alarm and scandal. Well, isa pa sa nag-trigger nito is yung paggamit niya ng illegal na droga on which na kahit na kinakausap namin siya kagabi, iba yung lumalabas sa tinatanong na. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus ang hepe sang Victoria City PNP. Sa balita, nasa aksyon. Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippine Standard Time ang detalye sa Pasimbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. And we are back mga ka-aksyon sa second portion sa aton sining greetings karon nga Saturday night sa aton sining pangalagad karon nga Saturday night mga ka-aksyon. And balikan naton ang pila ka mga greetings nga aton nga wala nalawagan earlier sa first batch no sa aton sining greetings portion. Of course, si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, top fan, good of course, sa Aksyon Radio Bacolod. Nga every time may mga public affairs program kita, makit-an gid ang ngalan ni Ma'am Liza Joy Amoroso nga ma-flash no, sa screen sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Si Ma'am Rose Guevara, good evening Sir Dale at sa mga ka-Energy Funds Club. Keep safe sa tanan. Araman si Ma'am Gemma Pauntalan, good evening sir, salamat kid. Si Ruel Camuanyas, good evening. Action Dale, monitor lang kami diri sa may syudad sang Sipalay. Sige. Of course, si Ma'am Olive Prado Gargaritano, present from Riyadh, KSA. Keep safe and God bless. Thank you. Present naman si Sir Enavoy Duhino. Good evening, Action Dale. Always good nag-monitor sa may airport, Kalong-Kalong. Sige, salamat, no? Halong kamo dira sa may Barangay Singkang Airport kaysa data naton. Dira, no, ang Barangay Singkang Airport may pinakdamong COVID-19 cases sa sulod sang 14 days diri sa may syudad sang Bacolod. Halong-halong kamo dira, ano? And ara naman si John Paul Padilla, good evening Action Dale. Monitor lang kami diri sa may Hacienda Manukaw sa may Banwasang Hinigaran. Sige, salamat. And of course, si Sir AJ Solacito, mayong gabi Action Day. Salamat, no? Ang aton sining counterpart dito sa may Action Radio Iloilo. Si President Dennis Richard Tibor Roma, good evening Papang Dale. Monitor lang ko dito sa may San Enrique. Good evening lang sa mga taga Energy Funds Club. Paka-search kag join na kamo All Solid Action Radio para ma-add ka mo sa GC namon. Salamat. Si Sir Larry Orcahada, mayong gabi. Ara naman si Aline Alingasa Malabago. Good evening. Salamat, Gid. Si Julie Melitado Patrimonio. Good evening, sir. Watching from Singkang Airport. Salamat. Ara naman si Ma'am Helen Montano. Si Desiree Gregorio Fernando. Good evening, Ka-Action Radio. From Family Barba. God bless po sa inyo nga tanan. And para ma-complete ang second batch naton, good evening lang dira kay Junjun Esteves. Good evening Action Radio Live watching from Binondo, Manila. Salamat gid. So padayon lang sige hapon na nga pag-comment down sa inyo sining mga greetings. Sa kung may mga pabangkot kamo dira, pwede nyo gid ma-comment sa aton sining Facebook Live. Kay tingwa naton nga masabat ang inyo sining mga palamangkotanan. And of course, ginasulit naton, gina-invite ka mo namon sa mga avid Action Radio listeners nga magpakigbahin or mangin member sa Energy Funds Club. Mga ka-action, i-search nyo lang dira kay para ma-add man kamo sa amon sining group chat.
Maramo gid nga salamat and standby para sa mga national news. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Balita mula sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 23 kagkaron sa detalye na sang mga balita national. Naglapaw na sa 300,000 ang total confirmed COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nga nadugangan sang 2,747 ka bago nga mga kaso. Ang pungsod ang mayara na sang 301,256 COVID-19 cases. Na-record sa National Capital Region o NCR ang pinakadamo nga bago nga kaso nga mayara sang 1,115. Nagasunod ang Negros Occidental nga may 196, Cavite nga may 153, Laguna nga may 112, kag Cebu nga mayara sang 107. Ginanunsyo man sang DOH ang 787 ka bag-ong nga nag-ayo sa masakit o kon kabugusan nga 232,906 total recoveries. Nadugangan naman sang 88 ka bag-ong nga patay ang pungsod o kon yara na sa 5,284 ang death toll sa Pilipinas. Ang pungsod sa karon na mayara sang 63,066 ka mga active COVID-19 cases. Samtang ginpahayag sang DSWD nga maghatag ang ahensya sang emergency subsidies sa mga pamilya nga maapektuhan sa ginapatuman nga granular lockdown bilang kabahin sang ila social development programs. Sa press briefing subong adlaw ginpahayag ni Social Welfare Secretary Rolando Bautista ining kabahin sang ila response and recovery intervention para sa mga kwalipikado nga mga benepisyaryo sa idalom sang bayanihan 2. Gina-finalize na karon sang DSWD ang guidelines para sa recovery program sa iban pang proyekto sang DSWD ang magatutok sa paghatag sang assistance sa mga individual kang isang livelihood grants, social pensions para sa mga indigent nga mga senior citizens, feeding programs kag iban pa. Samtang ginapaabot nga magwa na sa masunod nga simana ang executive order kon EO ang sa maximum nga presyo sang RT-PCR test para sa COVID-19. Ginpahayag subong ngadlaw ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sumeter na sang DOH ang ila sini nga proposal nga EO sa Office of the President nga nagasuhestyon sang suggested retail price sang swab test. Suno kay Vergere ang pungsod ang wala sang layi nga nag-regulate sa presyo sang COVID-19 diagnostic methods. Ang DOH ang nagpatigayon man sang price survey sa mga nagkalinlain nga laboratorio para mahibaluan ang price ranges. Samtang pending pa ang desisyon sang presidente angot sa rekomendasyon sang DOH, ang palasyo nagpangabay naman sa mga laboratorio sa Pilipinas nga panubuan ang presyo sang swab test. Sa balita mula sa aksyon. Lasay sa 26 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini. And welcome back mga ka-aksyon sa last and final stretch sa aton siniling greetings karon nga Saturday night. And try naton nga mabasahan kag ma-accommodate ang inyo sining mga greetings sa aton nga Facebook live. Mayong gabi lang kay Sir Philip Alonsagay. Mayong gabi sir. Salamat gid sa pag-monitor tonight. Si Rizalina Alvarez watching and listening here in Minnesota, USA. Good evening. Keep safe and God bless. From Ma'am Amoroso, thank you Sir Dale. Keep safe always and God bless lang sa tanan.
labi na gid sa mga Energy Funds Club. Damo gid din naga-monitor sa may barangay Singkang Airport. Salamat gid, appreciated ang mga efforts sa aton sining mga Energy Funds Club members sa pag-support and campaign man sa Aksyon Radio Bacolod. And from Helen Montano, salamat gid sa greetings watching from Barangay Monte Vista. Sige, halong kamo dira. Si Ma'am Eileen Desin, mayong gabi Aksyon Dale, watching from Binondo, Manila. Salamat gida sa inyo sini nga pag-monitor tonight. For sure may mga na-miss ko diri nga mga greetings sa comment section. And nagapangayon na kita sang pasensya kutob sa mga greetings nga wala naton nalawagan or naskipan naton. Hindi lang magsunggod kay damo pa man mga public affairs program ang Aksyon Radio. Kag pwede gid kamo ka-comment sa iban nga mga programa para sa inyo sini nga mga panamyaw. From Flores Mirasol Mercy, good evening Aksyon Dale, and also to all listeners of your program. Keep safe. Watching live here in Hong Kong. Kanami sa mga ka-aksyon naton nga even though wala diri sila sa may Bacolod City or Negros Occidental, nag-monitor sila sa gihapon via Facebook Live para lang mangin updated sa mga latest nga mga happenings diri sa may syudad kag sa aton sining probinsya. Salamat gid sa pag-effort ning mga OFW naton nga mga kauturan. Thank you gid And araman si Evelyn ni Pomoseno mayong gabi sa tanan, watching from Lower Bikutan na Taguig City. Salamat gid. Sa liwat, we have 78 Facebook Live viewers. Gina-invite naton nga mangin kabahin or mangin miyembro sang Energy Funds Club. Ang ini nga club ang para sa mga avid listeners ng Aksyon Radio Bacolod. And join lang kamo dira kay i-accept lang kamo na kag i-welcome sa aton sining nga mga officers Energy Funds Club. And sa ulihi mangin part man kamo sa aton sining nga group chat o kon GC para mas updated pagid kamo sa mga latest nga mga news diri sa may syudad. And kung may mga balita or scoop kamo dira sa inyo sining lugar, purok, barangay, sitio, pwede gid kamo magpakig-angot via Aksyon Radio Bacolod Facebook page. Ipadala lang inyo sining mga mensahe kung may mga litrato or video, mas maayo. And try naton nga i-follow up kutob sa may mga report dira sa inyo sining lugar o kon barangay. Salamat, thank you so much sa pagupod sa aton diri nga pagpangalagad. Ma-end kita sa aton yung sining greetings kag standby kita sa Balita International, Sports kag Showbiz. Salamat gid and God bless. Pasimbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Balita una sa aksyon.
Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang Balita International. Maga-demand ang gobyerno sang South Korea sang maidid nga investigasyon sa Pyongyang, North Korea angon sa pagpatay sa South Korean official. Matapos ang public apology ni North Korean leader Kim Jong-un, ang fisheries official ang ginpatay sa mga soldado sang North Korea sa dong Martes. Nagpangayo na sang pasaylo si Kim Jong-un sa insidente pero ang South Korea ang nagademanda sang further investigation. Sa statement sang South Korea, ila padayunon ang kaugalingon nila nga investigasyon bangon sa discrepancies sa natabo nga shooting incident. Sunod sa mga militar sang South Korea, ang biktima ang gininterrogate sang pila ka oras sa baybayon kag nagpabutyag nga magabiya sa lugar pero ini ang ginpatay. Ang mga soldado sa North Korea ang nagbubo sang oil sa lawas sang biktima kag ginsunog. Sa bahin sang Pyongyang, ang biktima sunod sa ila ang illegal nga nagsulod sa ilang teritoryo kag nagpamalibad nga magpakilala sang iya kaugalingon. Sa balita, sa aksyon! Kag sa ito naman nga sports balita, pag-enkwentro ni fighting Senator Manny Pacquiao ang Irish mixed martial arts star nga si Conor McGregor sa masunod nga tuig. Ginpahayag sang special assistant ni Pacquiao nga si Jake Hosona. Igado na sang senador ang dako nga portion sang iya nga income sa away sa mga naapektuhan sang COVID-19. Sa isa ka statement, ginpahayag ni Hoson hindi luyag sa karon ni Pacquiao nga istoryahan ng boxing kasunod nga may ginapangatubang pa nga pandemic ang pungsod kag hindi ini ang husto nga tion. Nasaad man sa statement nga ginatutukan sa karon sang fighting senator ang pagbulig pagi sa paghatag sang relief, shelter, kwarta, pagkaon kag iban pa nga kinahanglanon. Wala pa sang patod nga petsa ang engkwentro ni Pacquiao kag ni McGregor. Sa naibaluan, ulihi nga na engkwentro ni Pacquiao si Keith Thurman sang 2019 sa di nakuha sang senador ang WBA welterweight crown. Samtang nakuha naman sang Boston Celtics ang game number 5 kontra Miami Heat sa score nga 121-108 sa Eastern Conference Final subong adlaw. Abanse sa gihapon ng Heat nga mayara na sang 3 kadaog samtang duha naman ang daog sang Boston. Sa balita, sa aksyon! Kaga sa naman nga showbiz balita, nagwa ang report nga nagbulagay na Sunday Demi Lovato kag actor nga si Max Enrich matapos ang duha ka bulan nga engagement. Sunod sa source, nagdesisyon ang singer kag ang aktor nga magbulagay duha ka bulan matapos nagpropose si Max kay Demi. Sunod sa source, nangin mabudlay ang pagdesisyon sang duha pero para ini nga matutukan ang ilatag sa tagsa ka mga karera. Ang duwang nagsugod sa pag-date sa tong Marso karon nga 2020. Bula naman sang Hulyo karon nga tuig sang ginanunsyo ang ilang nga engagement. Sa balita, sa aksyon! Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, September 26, tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.